Sa Balita National, DOH nakarecord sang malapit 4,000 ka kaso sang COVID-19. Liwat nga pagpamiyembro sa Pilipinas sa International Criminal Court, ginaduso ni Senator Pimentel. Sa Balita International, pinakaunang rapatay tungod sa monkeypox sa guwa sang Africa na record sa Brazil. Balita sa sports, Barangay Ginebra, daog batok sa Meralco sa best kung game 2 sang best of 3 sa PBA quarterfinal series. Sa Balita Entertainment, Maine Mendoza kag Arjo Atayde engaged na. Samtang sa Balita Espesyal, mga facts angot sa paglinog. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sang Western Visayas. Karon nga law, Sabado, Hulyo 30, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 3 kay na sang kagahon ang sentro sang tropical depression nga Esther ang nakitaan sa kalayoon nga 790 kilometros na sidlangan sang Itbay at Batanes. Ini ang may dala nga kabaskon nga hangin nga nagalambot sa 45 kilometros por ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagalambot sa 55 kilometros por ora. Ang southwest monsoon naman ang nag-apekto sa southern Luzon kag Visayas. Ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan kag pag-ulan bangod sang southwest monsoon o kon habagat. Mahuyang tutob kasarangan nga huyop sang hangin ang mabatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Samtang ang adlaw na butla kay na alas 5:36 magatunod naman alas 6:13 karon sa gabi. Ang temperatura mayara sa 25 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. This news sponsorship is brought to you by Sa liwat, good morning dira mga ka-aksyon. Nasugnaw naman sa ako. Kaya kalain nga gadungan ang mga tugnaw kag panguyab no. Dugnaw ka panguyab la gadungan kalain no. Dola ka balo din muna. Tara, ka pa nang lindog playbook. Yan ni oh. Ato doon kay nakakuan kay off shoulder ka daan eh. Ang off-shoulder, ano niya? Halter niya. Ano sa panawag? Halter. Mo gid sa lingkod ng mandol gid Kaya section ang boy daw. off-shoulder, yan mo niya. Now you know. Now I know. Kaya para dasod mo na magpa San Francisco, USA, ka makubakli ko na dani bi halter. Kabalo ka na. Halt kabalo na ko. Ang Venus cut, amo na di siya yung isa lang yaw. Ang to Drio. Yes, Venus cut. Oh. Ay, sa'yo Drio, turtleneck. Okay. Siyempre nga gwapusod, crop top. Crop top. Oo. Ang Venus cut siguro do familiar ko na kay nakita ko na si Venus siya muna yabayo mo. Yes. That's why tawag na sa Venus cut, di ba? Oo na. Oo, si Venus Sino sa nga Greek Venus? mythology. Greek, kasi, Miss Universe Philippines. Greek mythology sa Roman, mythology gali. Oo. Abi mo sino? Sino nga Venus? Venus Ra. Hindi man si Ruel Venus. Hindi. Good morning, Sir Ruel Venus. Wala siya subo sa ano, no? Why na hindi na ang sa kuan sa sona ba do sa sa media blado siyang muna. No, subong di naman kay lain naman iyang posisyon. Okay. Ara sa gapo sa Sineco. Yes. Toto balolot, may aga dira sa imo oy sa ato mga tricycle drivers, mga tricycle drivers, jeepney drivers dira. Good morning ha. Dira sa Hutuda sa Handumanan, may aga dira kay Roberto Hiraposco Caraballo, no? Morning dira sa imong yo. Kay Evros Patigayon Balolot. Magano sa toto man? Magparinti. Balolot gid ang apelyido. Oh, Balolot ang apelyido. Basi mag-asawa ni sila. O hindi pwede mag-utod. Ganun. O mapakaisa. Pwede Si Ma'am Vanessa Mayo is still watching. Mapakwanta ni sila, ano ganina, kampustuhan. Oo, may tropical depression. It's not recommended. Yes. Daw hindi mayong chimpo subong, no? True. Miss Georgia Gargasiran. Oy, pila na kakatasas ang kape na inom ta Miss Georgia. Tatlo na yung nabutang yun. Tapos may tatlo man ka, ni donut. 1 week to go and we will see each other na. Wow. Good Excited na ni kami eh. Kami. Purple ko up. Si Ating, ano ginakulbaan na eh. Nga, ginakulbaan?
Buta, nakulbaan na sa kuno niya, nakulbaan na sa samtang nagahilapit. Wala Kasi ang pa-recite naman siguro. Oo. Doon ka ating kay may... Magabot siguro pakugos kuman sa kay Jonathan. O, standby sa mga balita lokal. Morning edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:08. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, magatambong si Vice President Sara Duterte Carpio sa ika-25 katuig nga Charter Day sa siyudad sang Kabankalan sa palabuton nga Martes, Agosto 2. Ang Vice Presidente amo ang keynote speaker sa selebrasyon nga mag-umpisa alas 3 ang hapon sa Freedom Park nga din pagarapo sa launa sang hapon nga parada. Ang tema sang selebrasyon amo ang may pagbago kag asenso sa ika-25. Magalawig ang kayuwatan sang 5 kadlaw nga nag-umpisa ini sang kahapon nga adlaw Biyernes. Ginalauman man ang presensya kag paghatag mensahe nanday Governor Eugenio Jose Lacson, Representative Mercedes Alvarez, anay Representative Genaro Alvarez Jr., kag Vice Governor Jeffrey Ferrer nga maghatag man sang iya sini nga mensahe. Nagalaom si Councilor Claudio Calao Puentebella nga wala na sang issue pa nga magatuhaw angot sa nagapadayon nga registration sa Bacolod City Comprehensive Health Program o kon back chip kasunod sang resolusyon nga ila ginaprubahan sa Konseho tinalikdan nga Miyerkules. Sunod kay Puentebella nagapadayon na ang rehistrasyon sa tagsa ka mga barangay pagi sa bulig sa natungdan nga mga opisyal. Dugang pa ni Puentebella mayara pa sang verification process sa papeles ang tanan nga mga aplikante agud mapasiguro nga kwalipikado sa amo nga programa ang tanan nga mga individual nga mahatagan sang back chip card sa palabuton. Samtang naglambot na sa 153% sa kabilugan nga populasyon sa Bacolod ang fully vaccinated angot sa nagpadayon nga vaccination drive batok sa COVID-19. Suno kay CDRRMO kag COVID-19 response team head Dr. Ana Maria Laarni Pornan, ini nga numero ang resulta sa nagapadayon nga pagpangbakuna nga ila ginapatigayon sa mga malls kag nagkalain-lain nga mga barangay sa palibot sa syudad. Dugang pa ni Pornan, naglambot naman sa 20% nga kadamuon sa mga nabakunahan ang nakabaton sang booster dose. Sa datos sa iya talatapan, yara lamang sa average nga 150 ka individual ang nagkakadto sa mga vaccination centers sa mga malls kada adlaw kag kalabanan diri ang kabataan nga mga estudyante. Magasentro naman ang booster COVID-19 vaccine campaign sa Negros Occidental sa mga desidido sa pagpa-booster shot. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, madamo sa mga fully vaccinated individuals sa nagpahayag nga luyag na nila nga magpa-booster dose. Ginpasiguro ni Diaz nga mag-abot sa insakto nga tion ang gintalanang nga bakuna sa mga lugar nga may listahan sa mga desidido sa pagpa-booster. Dugang pa ni Diaz, madamo sang grupo ang nagpahayag nga magadonar sa COVID-19 vaccines apang ginasiguro man sa gobyerno probensyal nga hindi magsobra ang kadamuon sa mga bakuna nga ginakinahanglan. Pagabuksan sa probinsyang kampanya para sa first kag second booster shot. Nagligan nga Hulyo 26, ginlansar sa Department of Health ang mas mabakod nga nationwide booster vaccination campaign nga ginatawag nga Pinas Lakas. Agod magdamo pa ang mga Filipino nga makapa-booster shot kag malabot ang target sa Pilipinas nga wall of immunity. Second booster is not a problem for them. And we welcome this because, as I've said, those who decided to get vaccinated, sila mismo yung nag-request na please give us our boosters. Hindi tayo pag-focus ang aton vaccination program sa hindi gusto mo kung vaccine. Si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Nagapabilin sa gyapon nga bakante ang pasilidad nga ginpreparar sa lokal nga panguluhan sa Bacolod para butangan sa mga COVID-19 patients. Ini naman ang ginkonfirmar ni Dr. Ana Maria Laarni Pornan, tagpamuno sa COVID-19 response team sa syudad. Suno kay Pornan, sa 28 ka kaso nga na-record sa kahapon nga adlaw, isa din diri ang naka-recover, 3 ang nagpositibo sa re-swab, samtang 4 naman ang kaso sa reinfection.
Dunga pa sining asymptomatic ang tanan nga mga pasyente nga gipahidalom sa home quarantine sa din anom diri ang hospital supervised. Actually, ang kahapon na 4 nga re-infection and 3 re-swabs. Sa re-swab, ay taga lagi naisip, kay paamo na siya positive tapos nagpa-re-swab. Part of that, but for the past sining a week, may ara kita usually badabos kita sa mga hospital. Ang ila kondisyon is not severe. Hindi man. Asymptomatic and mild. Ang kabayan sa pahayag ni Dr. Ana Maria Pornan sang CDRRMO. Nagsabat na ang pamuno sa Agricultural Engineering Division sa Negros Occidental Provincial Agriculture's Office sa show cause order nga gin-issue sa iya sa reklamo may kang tanan sa pag-abuso sa pag-usar sang Capital Cab Service Vehicle, pag-insulto kag pagbuyayaw sa driver. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, inay pagatunan sa Provincial Legal Office agud mabalaan kung may probable cause kag ma-elevate sa formal administrative proceedings. Gin-issue sang SCO sang Hulyo 21 base sa reklamo sa driver nga si Lemuel Gravino kag Capital Cab Administrative Aid in Charge for Mario Piquet. Ang division head ang isa sa 5 kamagin reklamo nga nag-usar sa government service vehicle nga lampuas na sa gin-issue nga travel order kag pag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Sunod kay Diaz, ginahulat pa ang sabat sang apat agud matugyan man sa PLO para sa proper hearing. And all the while he was waiting, wala gid invitation even, no, or what nga mag-upod sila kaon ng kadali. It is an abuse, of course, ang usar sa aton nga government properties because ang aton tani gusto kung may happy time or happy hour, fully anay, tapos on your own, amo na nang pag-happy-happy. Si Attorney Refrando Diaz II. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:15. DOH nakarecord sang malapit 4,000 kakaso sang COVID-19 kahapon nga adlaw. Samtang liwat kapag pamiyembro sang Pilipinas sa International Criminal Court, ginaduso ni Senator Coco Pimentel. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato naman nga Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para Good morning! Dira sa atin sini nga mga ka-action, Luwat. Happy Saturday. dra ka na kay Rosario. Rosario Figueroa, good morning. Followers from Gintorilan. Din ganing Gintorilan. Gintorilan San Enrique. Okay, good. Kay Ray Marquez Tares, may agaman mga ka-action. Ma'am Jinky Dalagdon, of course, is watching. Yes, morning Jinx. Wow. Perting lago-lago ito kay may mabisita to sa from Chicago. Wow. Okay, pa ko tugali iya nga, malagaw-lagaw nila, no? Kay... Halong lang. Oo. Kay may monkeypox daan subong, so halong. Monkeypox. Kay Jinky Holguin, good morning man. Roberto Ducado, good morning. Monitor sa misis niya kuno nga nagapamahaw, sudan niya uga kag itlog. Wow, sampat gid sa matugnaw nga panahon. Hindi ka ni si Roberto Ducado man, basta somewhere man sa Bago City mo. Ay, doon naman monopolize ang inisang bagon mo. Taga-bago. Taga-bago mo ni si Roberto Ducado mo do. Taga-kuan ni sa Blado to gam. Akuan.
taga ng Purok Esmeralda. Uy, alam ko, kabalo ko pati parang puro. Wala ko na yan. Yes, Di ba? I-confirm ka ni Roberto Ducado kung taga Purok Esmeralda. Gaya ito, gaya manuktok na sa inyo si Aksyon Boy. Wow, nuktok. Kami ugat sa nakang itlog. Nagani man, mamahaw. Mamahaw. Salama Barnacha! Sawadee ka Bacolod! Happy Sabado na naman! Thank you so much! Kag sa iya pamilya sa barangay Handumanan. Handumanan. Alright. Of course, pag-rate ni Ma'am Jinky Delagdon, Mr. Arthur Jeff Villasor, Ma'am Star Mayo, and Doc Pat Mayo, of course, kag iban nga EFC. Sa ilan ni Papa Joe, kag Mama Lolit, kay Kirina. Kaya mo siguro mga kamiga ito nga nagkadto, si Gina Fickle. Ako. Si Moraine. Ako si Moraine. Of Michigan. Ang mo Chicago? Di din ang Chicago. Ang Chicago sa Michigan man na. Sa Michigan. Okay. Ang Chicago is a city in the state of Michigan. Okay. Good. Christine Manalo, Angelica Lape, Alma Olegon, and Mr. MJ Season, salamat kid. Ating linlain sa pagkugos, basta nakulbaan, nagid kuya samtang galapit mo. Hati ka na nakulbaan Ano ni graduation? Recitation? Ano ni? Kuhan ng Examination? Oration? Nasa baka mo na may kulba. Ka mo may contest ka ba sa oration? Ha? O ano nang impromptu? Pagibla impromptu? Impromptu speaking. Ano nga na isa pagid sinanaluwa sa impromptu? Kaya impromptu yan, right there and then eh. Oration. Declamation. Declamation. Pero may isa pagid ang contest nga daw para impromptu bla. Pero ginatagaan ko. Extemporaneous speaking. Yes. Perfect. Kay Elvira, hello go. Good morning. Dira sa imo, Jolly Lavad of course. Uy, kagawad, Embong Campo. Good morning, man. Yes. Dira sa top fan +1 na si kagawad. Grabe na ba? Yes. Embong Campo. Yes. Ano to ganang sugpon mo? Way man siya, way ko na sa wala mahimuan. wala pa. Paminsari danan. Way ko pa na sa mahimuan. Nanit Jean, good morning, Nanit Jean. Ne, may gagano ne. Hindi na magmamachup-chup kasi doon may nadorga ta na. Tita Domenador, Kabatu, good morning. Okay lang di Sinday okay lang. Good lang, good. May. May. Tingin mo na naman sa kung May lang mo. May, mag-aso sa Leon. Nag-monitor sa bata. Pero kung sa abroad, May. Bambi. Ha? What's your name, Bambi? Bambi. Bambi. Baby. Bambi. Sabad. What? Bambi. What? Pirti ka tiko. Dahil na magbato malabago. Yes. Good morning. Dira sa imo. Okay na ta? Yes. Good. O sige. O standby na sa mga balita national. Kag sa ato naman nga mga ka-aksyon ining life extension vitamin D3 bla. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Aksyon Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. And Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:23. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, naka-record ang Department of Health kahapon nga adlaw Huwebes sang 3,858 kag bag-o nga kaso sang COVID-19 sa pungsod, nga amo ang pinakamataas nga na-record halin sang Pebrero 10. Bangod sini naglambot na sa 3,764,346 ang kabuusan sang nalatnan sa among virus sa pungsod. Sa karon nagsaka sa 29,897 ang aktibo nga kaso sa among aktibo nga kaso nga among pinakamataas nga record umpisa Abril 8. Na-record ang 13,135 kabago kaso sa COVID-19 sa National Capital Region sa sulod sang duha ka semana, samtang 8,504 naman sa Calabar Zone, nga 3,923 naman sa Central Luzon, 2,465 sa Western Visayas, kag 1,526 naman sa Central Visayas. Samtang na-record naman ang 1,700 ka individual nga bag-o nga naka-recover sa among virus. Rason nga naglambot na sa 3,673,745 ang total recoveries sa sang pungsod. Nagasaka man sa 60,704 ang kanamuon sang mga napatay tungod sang COVID-19. Ginaduso sa karon ni Senate Minority Leader Aquilino Pimentel III kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang liwat nga pagpamiyembro sa International Criminal Court agod may makatuan ang mga Pinoy ing kaso nga mga biktima sa pagpangabuso kag tawhanon nga kinamatarong nga. Ginhimo ni Pimentel ang pahayag matapos nagigsapol si Marcos kay Solicitor General Menardo Guevara kag iban pang opisyal agod dala kayo ng panindugan sa administrasyon sa liwat nga pagbukas sa investigasyon sa drug war sa idalom sa administrasyon ni Anay Presidente Rodrigo Duterte. Sunod pa kay Pimentel, wala sang dapat kahadukan ng gobyerno bagod hindi magpili ang mga Pinoy sang leader nga magbutang sa risgo sa ila tawhanon nga kinamatarong. Patay naman ang amay sang suspect sa pagpanglutang sa Ateneo de Manila University matapos gintiro kahapon sang aga sa Rizal Street, Barangay Maganda, Lamitan City sa Basilan. Nakilala na patay kay Rolando Yumol, isa ka retirado nga miyembro sang Philippine Constabulary, kag amay ni Dr. Chai Tiao Yumol nga suspect sa pagpanglutang kay Anay Lamitan Mayor Rosita Rose Frigay, ang aide sini nga si Victor Capistrano kag gwardiya sa Ateneo nga si Genevieve Bandiala sa tung Domingo. Sunod ka Police Lieutenant Irene Mazon, officer in charge sang Regional Police Information Office, lasay imediang takna sang kahapon sang aga sang giluthang si Rolando sa tubangan sa Yapuluyan. 4 ang igo sang luthang ang naangkon ni Rolando. Nagpatigayon na sang investigasyon ang kapulisan angot sa insidente. Ginpahayag sang National Disaster Risk Reduction and Management Council nga naglabot na sa 6 ang nagkalamatay sa magnitude 7 nga linog sa naaminhan nga bahin sang Luzon kadungan sang pagtaas sa kadamuon sang apektado nga populasyon sa kapin 80,000. Miyerkules na nag-igo ang linog sa epicenter sang Tayum Abra nga amo ang naging rason sang nanari-sari nga pagkarumpag sa mapuluyan, pagkabuka sa madalanon kag pagkarumpag sang duta. Nagdeklara na sa state of calamity sa probinsya sang Abra bangod sini tubtob sini kon kahapon Biyernes base sa records ng NDRRMC ang apektado sa mga tawo yara nasa 79,260 anom ang patay 136 sa Pilason kag 4 ang missing sa kadamuon sa mga napatay 5 na ang kumpirmado samtang ginaberika pa sang otoridad isa pa ka na report nga napatay sa trahedya. Pila sa tuman nga naapektuhan sa linog among Ilocos Region kag Cordillera Administrative Region. Ginpahayag naman sa Department of Public Works and Highways nga naglambot sa 396.6 milyones pesos ang halit sa madalan kag taytay nga gintugas ang
linog sa Northern Luzon. Sa record ng DPWH, 104.53 milyones pesos ang nagkalaguba ng mga national roads, 292.5 milyones naman sa national bridges sa Cordillera Administrative Region, Region 1 kag Region 2. Sa karon may 5 ka porsyon sa dalan nga hindi pa maagyan sa CAR kag Region 1 nga padayon ginapatigayonan sang clearing operation sang quick response team sang DPWH. Ginkumpirmar sang Malacanang nga nagpatigan sa special meeting si Presidente Ferdinand Marcos Jr. agudala kayo na national budget para sa 2023. Ginpahag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nag-umpisa pagsapol mga alas 9 sang aga. Unang ginpahag ni Senator Sonny Angara head sa Senate Committee on Finance nga plano sang Marcos administration nga ipatuman ng more focused spending tungod sa target nga 4% lamang ang isaka sa 2023 nga national budget. Samtang ginpahag sa mga mamalida nga target nila nga mapasar ang 5 trillion pesos budget antes matapos ang tuig. Ginpahayag naman ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nga natalara sa masunod nga semana magapasa sang proposed 2023 national budget ang Department of Budget and Management. Sa cabinet meeting, ginpresentar sang DBM ang proposal nga natalana pa ipasa sa mga mamalida. Suno kay Angeles, dako nga alokasyon ang magakadto sa sektor sang edukasyon. Sang ginpamangkot kung pila ang gintigana sa COVID-19 response, ginpahayag ni Angeles nga wala pa detalye angot sa pagtunga sang pondo. Nagwa sa survey ng Pulse Asia nga 89% sa mga Pinoy ang may salig sa US apang sa China wala. Sa survey nga ginpatigaan halin Hunyo 24 to 27, ginapakita nga 89% may salig sa US, 31% nagpahayag nga ang Pilipinas dapat magpalabot sang Great Deal of Trust, samtang 58% nagpahayag nga ang anti-colonial power ang matagan sa patas nga pagsalig. May 11% naman ang wala sang salig sa US sa piyak nga bahin, 67% sa 1,200 correspondents nga hindi magsalig sa China sa diin, 38% ang hindi magsobra sa pagsalig, kag 31% ang wala gid sang salig. Yara lamang sa 33% ang may salig sa China. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:30 ang dugang naton nga mabalita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi Tayo na magbato malabago dira, good morning. Okay, sala ko gali kay natuod ang Chicago is not in Michigan. Sa Illinois nagali ang Chicago. Ang Chicago is sa Illinois. Ang ating dumduman ko nga sa Michigan I think is Detroit. Ang Detroit is in Michigan, no? So ang state ang Michigan niya state na siya, no? Ang balaan ko lang nga city is Detroit. Ang Detroit amo ni ang gitawag na Motor City. Motor City na sa kay Duran na mga slakyan nga dadamo, mga slakyan da motor sa tasog na tawag sa Motor City. Basta kita diya City of Smile. Bahala. Daya. Ang Chicago naman niya is Windy City. Muna ay bloko ginatundaan ko na kay bisan di ko blaka kadto at least ka balolo ko sa lugar. Na. Kita mo pa mangkot ko si Miss Van ano ang Minnesota kag Minneapolis. Ang Minnesota kag Minneapolis is Twin City. Yes, Twin City. Pareho sila tsura. Twins mo. Hindi why man nagambal nga identical twins. Okay. Twin City lang sila. Twin City. Sige. Para sang Twin Lakes. Sang Twin Tower. Twin Tower. Twin Lakes. Sino pa nga twin Sino pa nga twin da, ano?
Kay Enrique Caballo Subaldo Jr. Roberto Docado, yes, Aksyon Boy, Purok Esmeralda. Oh, correct gid ko, Ay, kita mo dumduman ko. Di ka balo ka na, sir. Ilawag na ako. Ano ka na ka black ang black? Apo sa wala yung black sa Purok Esmeralda. Hindi. Basi, ano man, ato kilala mo na ito siya. So, dinding mga Ducado, di. Correct. Esmeralda. Oh. Yes. Remia Garcia, may agad na sa imo sa Barangay Pahanukoy. Maninoy ko da Juan Bolgalyo, kag kay Maninay Alma, good morning. Yes. Kay Maninoy ko da Bob Francia, safe travels. Nagpa-Boracay siya? Kaya di ba mo man to plano niya? Sabado? Ha? Sabado man kabay? Gani. Halong-halong lang Gani. Correct. Kaya may nag-abot, gali ko no. Amo to mambal nga pasalig nga ba, ang bata, ako no nag-abot. Amo to yung pasalig, gali ang box 27. Yes. Kag magluwas sina, may pabantayan gito siya yung kuhan na daw rest house. Yes. Uy, siya sana to matawo, anay. Perfect. Sana all. Sige na panghagad dito kami, tinamon, ikaw lang to. Pangagad po kami. Ito kahapos lang yan. Nga kung aga, pwede lang na nagka-duty. Tapos mabalik naman to. Ikaw lang to, anay. Hulatan na lang kami, Maninoy. Dra ka lang. Stay put. Yeah, lasing naman lang Atin sa August. 18 na lang katulog. 18 tulog, araw na kami da. So wait for us. Yes. Wait for us. Ano Joy Ann Ogdamen. Good morning. Si Tito niya, Ruben Escamilla, ginatamyaw niya kapamati subong. Sa Rosario Hills, Barangay Nato, La Castellana. Oy. Kay classmate ko kag kumari, Teresa Linahakayaw, good morning man. Yes. Wings Kilim Morales, Dennis Nuestro, Homa Lumena, Esther Lynn. Sige. Sa Alvaran family ko naman ni Easterly. Good morning. Kay Doy Arthur. Good morning ko no. Kag kay Joe Art. Mandagit Tones. Oy, Amik Garciniego. Thank you so much for sending. 50 stars from UK. Kay Ma'am Jean Heselgon. Good morning dira sa imo, ma'am. Salamat gid. Salamat na da. Si Amik Garciniego. Oo, si Amik Garciniego. Sa UK. May Arabes to nga sang TV 45. Ha? May TV 45 siya nga gin-include sa iyan eh. Okay. Si Amik gali ni sa UK Yes. Good morning no Team Boyden. Ay, Boyden. Team Boyden. Ano lang sir, pwede separate lang ito kalain sa Boyden. Pwede Renatics lang kag Edinatics. Boyden. Boydors. Boydor kag Boyden. May wala nag-S ang akon, di ba? Ang na? Ang S. Boys. Ang pintagid ko ako. Pintagid tani, no? Mga ngalan mo ba yung mga ano ba yung mga S ang puno man? Hindi, tiko dulce ba kami? Boydul. Boydul. Budot yung lapit sa Oy, budol, no? boycor. Hindi na sa pag-iboy. Hindi lang pag-intranguay sa akon para Budol. Budol. Hindi lang? Yes. Sigurado masikat ka madumduman ginadaan. Josephine Lacson. Good morning manda sa pamilya Palo from New York with love. Wow, love. Ay, kaya rin tigil si Josephine sa New York. Okay. Maninay. Maninay, good morning. Kasaba. Gulping ka maninay. Standby na sa aton nga mga balita o kundugang nga mga balita. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Bata! Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayo. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Sa detalye sa Balita International, na record ang pinakaunang nga napatay tungod sa monkeypox sa gwa sang Africa sa pungsod Brazil.
Sa report, isa ka 41 anyos nga lalaki na patay bangod sa monkeypox kag naka-experience sa serious immune system nga problema. Ginklaro o kun ginpahayag sa Health Ministry sa Brazil nga naglambot na sa 1,000 ilang monkeypox cases kalabanan sa Sao Paulo kag Rio de Janeiro. Ang unang kaso sa monkeypox sa Brazil ang na-record sa tuong Hunyo 10 ng isa ka lalaki nga nagbiyahe sa Europe. Samtang ginpandaman sang PLDT ang ilang mga customers batok sinatawag nga quishing o kung pag-usar sang QR codes nga kung iskan makadto sa isa ka fake version sang isa ka lehitimo nga website nga tuyo magpanginto agud maghatag ang customers ang ilang mga sensitibo nga informasyon kaangay sang login details. Sunod sa telco may mga nag-report na nga mga customers angot sa quick response o kung QR code gikan sa makaduludang individual paagi sa email kay iban pa nga messaging platforms. Sunod kay PLDT and Smart FBP kag Chief Information and Security Officer Angel Ridoble, kung mahatag na sa mga biktima ang impormasyon, pwede na ma-access sa mga hackers ang impormasyon agad makasulod sa pila ka mga accounts sakip ng ila digital wallets. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 36 centimos, Singapore dollar 40 pesos kag 9 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 5 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, engaged na ang sikat nga celebrity couple nga sinday Maine Mendoza kag Arjo Atayde. Sana all. Yan Bulgar ni Mendoza, hindi paagi sa pag-post ng picture nila ni Atayde sa Instagram. So what? Charot. Gin-share man ni Atayde Action Boy sa Instagram ang kaangay nga picture nga gin-post ni Maine. Kag may isa pa ka-picture kundi makita ka daw sa studio type siya nga tapos ginbutangan niya. Nakita ka na sang 10,000 roses sa Cebu. So ginsunod nga amuna. Tapos may arko lang nga, will you marry me? Naiwalaan Action Boy, manog 4 years na gali. Ang ila sini nga relationship. Lugit si Maine sa akon ba? Naman niya lang. Balita sa sports, daog naman ang Barangay Ginebra batok sa Meralco sa score nga 94-87 sa Game 2 sa Best of 3 PBA Philippine Cup Quarterfinal Series sa Phil Oil Eco Oil Center sa San Juan kagabi Biyernes. Si Japeth Aguilar ang nagpanguna sa Gin Kings nga may 25 puntos kag 8 ka rebounds. Si L.A. Tenorio ang may 13 puntos, 4 ka assist kag 3 ka steals. Samtang si Christian Stadhardinger ang may 15 puntos kag 11 puntos naman kay Scotty Thompson. Naibalawang patagyunan ang Do or Die Games ang Ginebra kag Meralco sa Domingo sa Mall of Asia Arena. Balita Espesyal! Good morning sa ating sinimag action and happy weekend na naman. Happy weekend. And happy Mother's Day. Yes, kahapon. Subong pag itang ito. Subong pag... Kay subong dyan 30. No? Tanong ba lang mga write-up ba lang no? Kita mo mabasa mo yan, Mall of Asia Arena. Mall of Asia. Wala na ako mukhang space. Okay? Action Boy. Good morning, Danay. Dira kay Tito Jo Marie Piojo and Piojo family. Dira sa may Sutter Road. Kay Aldrin, kay Edwin. Edwin, ito ngalan niya. Sino? Sa SB4. Nalipat ko ako. Paano minsan lang yung Danay? Edwin man? Sino? Si Dag Edwin man gali kag si Aldrin. Okay. Edwin Gasapo, good morning. Dira sa imo. Ma'am Gina Sulgon, dira sa may Babs Mangostan. Yes, good morning. Kay Maninoy kada Major Wilfredo Benoman Jr. Morning. Thank Sa you. Dulid. Kay Colonel Guile, may agaman dira sa Gimaras. Yes, kompleto. Kay Lieutenant Abigail Donasco. Sa Talisay. Correct. Kay Lieutenant, musta na? Hindi niya, pwede niya. Miss you. Mama, chup-chup. Kasabad. Kay Colonel Leo Pamitan. Good sa morning. Anok po. Oo. Sino pa yun? Para mabala. Isa-isa ho. Wala ko na yan. Si Monico Prudente. Si Kagawad, Monica Prudente. Kay Lieutenant Colonel Joe M. Malong. Bago. Perfect. Wala
Alam ko na yan. Binyo. Kay Lieutenant Colonel Neserato Sabando Jr. Sa may nasirato sa bando, sa Sipalay. Hinigaranan. Ay, nigaranan sa ilo na Yes, sa? naglapit-lapit na siya. Naglapit-lapit na sa. Yes, good morning. Kasi tagbalwa na sila hindi si Bilasario sa Plupandan. Yes. Kay, good morning da, sa tanan ng mga ka-chief of pulisan. Ay, major ko pa. Kay Major Bonifacio Aral. Maninoy, good morning. Sa San Enrique. San Enrique. Kay Major Jigger Jimeno. Nga head subong sang Pikadu sa Nopo. Kay Migo ko na Jan Lastiere, morning man sa imo. Kag kay Joshua Bia, morning ko no kay Comarinia Star Mayo, kag Comaria Jinky de Alagdon. Yes. Josefina Loxen Generato, Allen Louie Himotea, sa Bacolod Pamilya Gidlayan, na always nga monitor gid. Great lang ko, good morning man kay si Amik Bala, Garciniego. Good morning ko kay Mayor Tuloy Ruiz sa Candoni. Okay, si Engineer Ray Ruiz sa Candoni. Yes. Morning dira. Sige. Kag kay amigo ko da kagawad bala bro. Kay kagawad Dennis Ibanez sa Mursyada, morning dira sa imo, no? Alright. Okay, Direct Action Boy sa atin sining balita special. Si kagawad Imbong Jukampo ara na gina? Oo, ara siya Ara kagina. sa kagina. Matik na. Matik na. Yes. Si kagawad Kwan. Si Melchor Baroka Rombines, si King Rombines. Good morning. Sigurado ka pamati na siya. Kay Senator pa taring ambal ko. Councilor JC Tupas, SB Tupas, kay Ralph Delicias. Good morning dira sa inyo. Si Mayor, ne? Aray man na ya. Si Daf na ya ang Mayor. Daf. Daf Reliquias. Amo na gani. Ti Daf, Raf to mo yaw. Daf lagi na ambal ko. Daf. OMG. Kabalo Sa mga taga-Hinubaan, good morning sa inyo sa Alagad Radio. Alagad Kevin Henry, may aga si mo, amigo, no? Ari na si Nathan Borromeo sa Bugtaw, Panakyaw. LETPHT. Yes. Amaya mo na? Oo, bala talaga. Bala Seymour, bala. LPT Maed. Yes. Master Maed of pala sa Education. ili. Master of Arts in Education. Maed. Ang LPT, Master of Arts now? Or Masters in Education lang na iguro niya? Master of Arts guro na. Master of Arts. Kaya dako ang A. Dako ang A mo. Kalan. Alright. Taurus RGG. Good morning. Sa Santa Rosa. Good morning kuno kay Beautiful Eden. Ay, alam ka bang. Alam mo na? Thank you so much. Hindi. Hindi pwede na-appreciate. Kaya lang ko. Beautiful. Thank you so much, Sir Amik. 200 stars na tananang yan. Yes, thank you. Good me go. Good morning. Greet niya lang ko nung tupad balay niya nag-monitor si Robin Escamilla gapamati subong sa inyo. Hambali Joy Ann Ogdamen. Yes, good morning man kay Robin Padilla. Tiya, ginaitam niya si Robin Escamilla. Ay, kulang. Robin Hood. Robin Hood is Padilla. Among nangalan niya sa mga Robin Hood, kay gusto Robin Hood yun, no? Yes, Robin Hood. Senator Robin Hood. Kag kay migo tada Leo Talaban dira sa may Mang Hanoy. La Castellana. Mayor Mai, good morning. Yes, Mayor Mai. Musta ka na, Mayor Mai? Balik na si Mayor Mai, Are you back? Yes, I'm back. Are you back or are you back? Both. Danny Shoot. Happy Belated. birthday ko no kay Hanili Shooting. Belated. Belated happy birthday, no? Kag sa akong sis dira kay Viola Baloyo Eras. Morning sa imo sis, no? Kay sis Biol. Baloyo Eras. Sige. Okay. Direct Action Boy, kadasigot na lang yung mga facts about sa earthquakes. Para kabaluman Kay tama tungkol mga... nga may linog, bago lang sabra. Oo. I-continue tani ang sugudan tani. Sugudan Ni tani. Action Torel. Kaya gusto ya very informative. Ang earthquakes Action Boy gali. Ang usually nagkakatabo na sa edge sa mga tectonic plates. Ano ng tectonic plates? Ang tectonic plates Action Boy, amo na siyang outer layers ng earth. Outer layer. Amo ng tectonic plates. They are made of rock, Action Boy. Kag sige-sige lang na sila yagiho. So, amo na the explanation. Okay, class. Amo na siya naga-earthquake gali. Kinaka-initial ko diba sa kagina. Kung di sige-sige giho ang rock, amo siya tectonic plates. Titungod nga mas stuck siya bala. Hindi sa bala ka
aram mabunggoan ay nasa lang hindi na sa ka-move. Ang sa kakos ang grabe nga pagtayog nga makakos sang Earthquake. linog. Amo na siya. Sa mo na sila tectonic in origin. Yes. Kaya mo na siya tungod galing. na. Nga may ibang pang origin now. Ang earthquake. Ang tawag na karon. Amo na siya Action Boy. When they get stuck ang pressure ga build up. Kag ang plate suddenly move, amo na siya nga cause ang earthquake. Pinggan. Ha? Plate, pinggan, di ba? Nakapuy ko pala hindi sa English. Kay isa ka word kadamo. Meaning, ang isa ka word may mga amo pa ning litra nga silent mo man. Pwede man gali kang plate, pinggan, no, rider, pwede man plaka, no? Oo, di ba no, kadamo sa ila na balaan, no? Parehas ang ilabay ta na lang, ang parehas walang double O, wala roof. Roof. Pero magbasa ka sang door, hindi door. Hindi door, oo. Ano naman? Pero kung roof. Roof. Oo, Di pwede meron roof. Meron man good. Do ka lain Good. pa dyan good dyan, Oo. no? Di pwede God. Di ba lain, na? Ang house. Oo. Anong la- you da? Anong, Ang you kay para kay kung host na mo. Wala yun, no? Para sang phlegm. Phlegm. Plimas? H pa na mo, no? Phlegm. P-H-L-E-G-M. Phlegm. Hindi pwede nga F-L-E-M na. Oo, di ba, no? Ay, ambot. May G pa mo? Oo, may Oo. P-H-L-E-G-M. Phlegm. Te. Hindi pwede tanigin F-L-E-M na. Di ba, no? Parapos. Kabalo ka mo pa nang naka-failurean sa mga kabataan, Action Boy. Ang spelling. Ang spelling. Para sang kernel. Oo, colonel. Colonel yung bawasa ka, kernel. Oo. No, kwan blood. Ang sword. Kiss up ang basa sa Sword. bata. Sword. Oo. Ano naman? Ang sword, guro, yan sa mga LGBT, tanga mga kwan, sword. Sword. Nagkakililiwi, gina mo. No? Sword. Ano naman? Oh, Anyways, sakto. sige mo pa earthquake to danay. Earthquake na. Kado, lain ang storya ta. Ang before an earthquake, kuno gala Action Boy, may mga foreshocks gadli. Foreshocks. Di ba may aftershocks? May mga foreshocks. So, before lang ang mga shocks. Oo. Tiki, usually Pero ang mga foreshocks, usually hindi mo sambatsagan. Oo. Bali Action Boy, example, hindi na usually mabatyagan ang linog kung ara ka sa open area or gasakay ka sa mga salakyan. Correct. Kay, syempre, moving ka mo. Tapos, kung ara ka kuno Action Boy sa open area, tapos matsyag mo may linog, gusto mo i-confirm, ngita ka kuno sang tubig. Tubig. Oo, kay ga, ng tubig, ga shake. Tubig. Mineral. Tubig. Pwede naman ang Pwede mo lang mineral tap. halin, Pwede mo lang mineral halin sa bumba. Pwede lang. Pwede mo lang tap water. Yes. Basta may plastic isang tubig lang kinang lanaw. Saan lang ang tubig? Saan lang ang Basta tubig. liquid. True. Saan ano no? Ha? Anon mo? Tarawon mo kung panilagan mo kung gagiyo siya. Tubig. Oo. So, kung gagiyo siya, ang tubig. Ang tsura sa kapanilag, be. Gamo no. Marites ka panilag. May peripheral version, mga vision. Pagka mo na. Pero Action Boy, kung ang tubig sa sulod sang baso, gagiho, pa-check ka na. Pero kung ang baso, yakag ang tubig, gagiho, linog na. Okay. Pero kung ang tubig lang kagiyo, ang baso, doon ka steady lang. Oo, ipa-check ka na. Amo na siya, no? Amo na siya, may mga foreshocks na Action Boy. Amo na kiss, syempre, kumbaga, kung ma-envision mo bala ang signs, kaya, syempre, di ba, may do tayo, mga pag-rub mo, tapos kung hindi pa gani, maidog dati, syempre, hindi ka idog ang tectonic plates. Amo pa ginawa, chuk-chuk-chuk, ano naman? Kasaba, explain, Action Dora, ano yun ba? Lang. Ang next Action Boy, ang after an earthquake, syempre, may aftershock. Aftershocks, Kag amo na siya, bala ang, kung may mga countries nga ara sa mga higad baybay. Para sa mga Tampa, Florida, sa ila ni Auntie Mimi. Usually, kaladlukan na sila mag-earthquake. Kaya may balita na dahil nga may mga tidal wave tornado, hurricane. Na, kahit syempre, apektado man tong dagat. Actually, naguyog-uyog man to. Kita ka na gani Action Boys. Ang, di ba, ang na bala bottled water, di ba, tiyog-tiyogon mo na gani. May na sa dalom, tiyog-tiyog sa tubig. Kaya mo na kisaguro mag-uyog ang kalibutan. Kaya mo na tiyog mo ng tubig. Yes. May tsunami. Oo. Tapos, nadumduma ko na lang hambal, mama, kay isang una, dalawang ko na lang kami tiyog-tiyog tubig. Tingin na lugi-lugay ko kape, bala. Hindi ko nung pagpatamang. Nalingin kalugay, ulo mo? malingin ulo. Dumduman ko man na. How?
Titani, naghimo na lang sila sang tanan. Wala na lang kape nga ginatimpla. Matyagan guguro kung sa mga panimad-on na mga panimad-on gali actually sa mga Panimad-on, lili na panimad-on. oo, panimad-on. Sa mga panimad-on na matyagan ko isa ka anom ka bulan guro mga panimad-on ni M sa Aboso ang balanta di. Winner, igas siya bala sa Sunday. Igas siya bala sa Sunday. Mga panimad-on lang no ang True, balanta. oo. Kaya man mo to yabay, imo lola, kung magkilat, gawisik-wisik sang langgaw. Oo. Si mama, gaamu Amo na na siya. siya. Oo. Yan. Ginalubong man kami nga langgaw kung Birnis Santo. Amo na ginatawag nila nga City Bernes nga langgaw. Oo. Tapos, kwao naman sa isla Dason nga naman, Bernes kigamito Santo. na mo. Dason na kung may mga sakit-sakit ka mo nang ginabanyo si mo. Oo. Mambal pang langgaw. Ano yung langgaw? Pero hindi may kuha na sa may May therapeutic effect, may healing effect na. True. No approved therapeutic claims. Oo, way lang galing ka agi sa FDA, pero sa mga lula kag lulo ya kaluluhan niya, kuha na i-approve na ya. Oh, true. Ay. Next. Ang next action boy, doon galing ang ulo ko sa mga Tiki usapin linog about- mo, malingi mo Oo, sa linog. sakto gid, sakto gid. Linog mo. Good. Ang next action boy, ang mga shockwaves ko no, that travel through the ground are called seismic waves. Sismic. Amo na siya. Oo. Kita ka na action boy, kita ka na may natanawan ko na nga movie mo. Nga dos, ano na siya gani, do pares man bala sa sa Nasa hospital? magpa-ano ta na gani, magpa-check ta na sa heart. Oo, ganun sa ECG. Galakat-lakat lang siya doon. Ano na siya. Seismic Para waves. pamunta. Yes. Ang waves gonna travel to the surface and do ano ba sa balita? Ako if this is when the ground shakes connection boy, destruction happens. Amo na sa seismic in origin. Yes. Amo isa to tectonic. Oo. Kag usually, di ba, action boy, ang nabalaan ko lang, ang linog prone nga mga lugar isa da Japan. That's why nga mga buildings sa Japan, ginapatukod, action boy, bisan nanok pa nakataas, ginabutangan roller, ginatawag sa dalom. Para na siya sa amo ka lang na maglinog. Oo, lang ako no. Amo na siya. Kibot kami pag linog, gwa ang kamot sa buildings. Wow. Kung daw ang kuha niya sa kawayan ng laga, amo ka lang, sunod-sunod ka lang kundi mga amo na. Amo na siya ang mga amo ginasa sa mga earthquake prone. Oo, mangkuton tabi mga engineers sa aton sa sa Bacolod. Kaya damo ang Bacolod subong Balaction boy damo ng mga high-rise building, no? Mangkuton tabi ko. Pero galing ginabutan nila sa mga kuan may nasiling na sila nga na earthquake belt. May belt na nila. Tapos may iba na nga kita kumbaga kita may ari man ta di action boy mga na ganit tawag comment ka mo da bala. Kaya comment ni mama di dalisay nga langgaw. Ang dalisay pure na iya. Pure nga nga langgaw. Basta panawagin na isang ginalubong na City Bernes na panawag na mo. City Bernes. Sa Takuling yung dalisay. Sa Takuling dalisay. Cardo. Cardo dalisay. Di na ta ano na to gani man. Ang comment mo da bala baligi yung comment sa science na 92 lang ko sa science po. Pila? 92. Ang pinaka-lowest grade ko. Mo yung My gosh. Science lagi, 92 ka lang. Oo, bala, the rest 98. Kaya syempre, tikalon nga man kung 99 mo. Sobra na na. Di ba? 98 na lang kay basi mambal sila ba lang do paborito. Ang lain pag na mag 100 kasi lang semestre ano na lang kuya. Gani, Teacher Romela, si Teacher Romela ginagapa-issue sa ako ng Pilipino kuya 99. Pero siya man sa science nag 92 si mo. Hindi siya sa Hindi science. siya. Sa Teacher Kashmir Coloso sa art namon. 98 man ko. Ay, sus Okay, ang next action boy. Nang lang magkasal siya, ma-attend ka gid. Oo, kay para i-99 yun ang sunod. Na? The place where an earthquake starts, of course, is called the hypocenter. Di ba ito niya epicenter? Diri hypocenter. Ang epicenter ang sentro. Ang ginsugudan, hypocenter. Okay. Ang bank sa may cathedral, may roller na sa ground. Uy, kabalugin si Sir Dennis. Ay, nang bangko da? Anong kaning bangko da? Nang may station bla da? Ang sa tupad ng Queen Bank. Queen Bank? Hindi Queen Bank. Ari di. Ano na gani man? Basta ba Plito bangko bala sir, charot. Amo na siya action boy, hypocenter. Kag ang the ground galiya above himo lang tabla storya. At sakto start an earthquake epicenter. Okay, amo na siya. Ang next dasig sa ato natapos kay ginaano ka lang. Ang strongest ever earthquake gali action boy nga na record sa Chile. Chile. Sa 1960. Pila ka Oh my gosh. Pila?
9.5. Ka-OA lang sa, oh my gosh. Action boy, 9.5. Grabe, no? Tipi lang patay. Wala na kabutang. Wala na butang. gani. Pero strongest na siya. Pero 10 minutes nga gawin Agay. 9.5. Agoy Doon nag-inom. Dili lang gani nga mayari ka lang din isa mga tag 20 seconds lang kuan ka na perti ng batsyag mo eh. Gani action boy, kasi sala na taya. Kamak mo 10 minutes guro nga go-uyog. Ayawan, tani coverage. Baga, amo kami na siguro sa Vicenta. Kaya di ba action Grabe, no? Ang sa Japan to, remember? Oo, daw pila lang to, 7.7 lang to eh. Oo, lapit sa... Arin, 9.5 action boy, grabe ba? No? 1960 death be. Search sabi, kado... Saan? Ano tabo death na? toll. Oh my gosh! 1,655 killed, 3,000 injured, 2 million homeless, and $550 million damage in southern Chile. Grabe, May, no? wala, ang sa 1655 nga patay action boy, 61 deaths dira tungod sa tsunami. Okay. Oh my gosh. Grabe ba? Doon naman to sa Japan? Oo. No? Japan no, mga 7.7 lang to. Tingnan 9.5 pero no? Oh my gosh. Ito yan sa Palayo. Kuan, ang sa dingan ito sa Phuket. Thailand? Sa Thailand. Phuket. Phuket. Thailand. Phuket. Thailand. Grabe action boy, no? Bo kabay pa, hindi na mag-igo sa diin man di nga pungsod sa kalibutan. Kito kabudlay di action boy. Tining abra pila to, 7 lang yan gani. 7.0. Pero, ano bala action boy, no? Kabay pa, no? Ma-develop sa ating government. First ba sa China, although advanced gid man sila. Sa China, sa Japan, after 2 days, after do ka okay na, no? Balagdayan, no? Oo, do sa Pilipinas, do sa pakabulan nga balita. Sa kabulan. nga balita, hay sa no? Sige lang, Sige. maabot yun lang. Ang next action boy, ang Japan, kuno mo na siya, is the country where most earthquakes occur. Di ba naunahan ko na? Kay, because Japan is within the Pacific Ring of Fire. Pacific Kay, Ring of kita Fire, ba, amo na sa gali. diba? Nang ara man ta sa Pacific Ring of Fire. Anong Ring of Fire? Amo pa ginatanin ba? Tanong na ginatawag ng Ring of Fire. Ang Ring of Fire, guro sa mga parte vulkan na, hindi? Search Makatabi ako sabi. nabi ng ano na sang Ring of Fire. nga Entertain ginatawag. na sila talaga. Kaya ang Japan is ara sa Pacific Ring of Fire. Oo. Ang region much of the rim of the Pacific Ocean where many volcanic eruptions and earthquakes occur. Sa vulkan na basta magaling ka muna eh. Bali ang inasa, ang mga vulkan nasa nga daw nagaangot-angot la. Active volcanoes. Mga active volcano. Amo na tiara gid sa within sa mo sina sa mga vulkan nga sa iyan ang natawag na Ring of Fire. Daw ring na siya mo daw gaangot-angot, ara na da ang Japan. Yes. The area action boy, Indonesia, New Zealand, Papua New Guinea, Philippines, Japan, United States, Chile, Canada, Guatemala, Russia, and Peru. Muna nga mga countries gila. Yes, 15 ang ara sa Ring of Fire, Pacific Rim. Yes. Pacific Ring of Fire. Ring of Fire. Ay. Ara tada te. Amo na ganing sila lang Philippines ko no, base may ara nakita ko na may JICA study na siya. Ngayon na the big one balan sila nila. OMG wag naman. The big one nga amo na kuno ang sa study daw ara na da kuno nga daw ang Metro ang Manila daw madula. Amo na sa ba? mapa. Nabasahan ko na action boy. Daw madula sa mapa. Daw makita na da. Na may mga forecast sila pilang patay, pila ang maguba nga mga buildings, True, pila may mga advanced na. Kag ang Ring of Fire. JICA na nga study Ang Ring of Fire Action Boy is home to 75% sang world's active volcanoes and 90% sang earthquake dira katabo. Ay. Basta kita halong lang pirmi kay maamo na gani merag mga earthquake drill ba. Oo. Kay para kabalo kita himuon during earthquakes. Oo, pero kagkabay pa isa puso at isa isip kay kisa action boy bisan ano para ka ano pagkadugay-dugay kung galuntan gid man ang linog dinalaga lang niya mo wala man sang duck cover and hold duck cover and hold amo gina siya. Yes. Okay? Amo na siya. Okay. Okay na kita? Sige, Genosol, good morning. Si RX Alpha, action boy diri sa umahapos lang matanggal linog. Tudlo lula ko. Maglinog daw, pasigawon, suga. Amo na. Kasab. Ako na ko ng pauntan linog. Pasigawon ng suga. Noah Lamar, good morning gano kay Miss Jinky. No? Kag tubuan ta na vertigo hambang ni Kwan ko mag 10 minutes ya. Jocelyn Song Comedia.
Morning man dira sa imo, no? Yes. Kag bro ko Mike Carbiliedo. Morning sa imo, bro. Thank you. Kay Stella Marie Celis dira sa Bago City, John Dexter Celis, good morning dira sa inyo. Yes. Good morning, One Action Boy. Family Pantanas dira sa Silay kay Tito ko Egay, Tita Russell, Baby Ralph, Kuya Lawrence, kag Belyesa, kag Mogote, Rex Mogote family. Thank you so much. Kay MJS Candido Hildore, good morning man. Yes. Mga ka-aksyon, inyong mamatihan aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Dahil Tiffany, mga agad mo. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhopon. Happy weekend, everyone. Ang inyo din ang news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Life Extension Vitamin